Siguro, tuod malinong diri sa ospital, subong. Oh, ari na sila. Ga? Hindi mo bala pagpalapitan si Netnet? Ate, sige. Ari na ako sa atubang sangkama ni Netnet. Ay, hindi ako makibalo kung anong buhaton ko. Kung bala, hapulason kong nawong niya. Uyata ng iya mga kamot. O kung halukan siya sa agtang. Kinahanglan ko pa ba nga buhaton, ina? Kung sa piyak kabahin sa akong kaisipan, nagaplano ako kung paano ko tapuso ng kabuhi niya. Ay, Net, anak ko. Ga? Oh. Kinakos niya ako. Buhaton pa iyan niya inasakon. Kung makaibalo siya. Nga akong mangin rason sang dalayon na pagkadula ni Netnet sa amon. Duan waya ng kaugot nga batsyagon niya sa akon. Peter, mabalik na ako pungko sa sofa. Sige ka. Alalayan ko ikaw, ha? Dali ka. Hinay lang. Si Jesseling, kahipos sa iya. Wala gihapon siya huluhambal. Samtang ginasabak si Noynoy. Kargapong ko siya malayo sa akon. Nakaibalo akong nahadlok siya. Kung nabala ka. Ga, manauga na ako, ha? Mabayad na ako sa akong bill sa idalom. Kaya daw nagadako na gid, Oy, dasigon mo lang, ha? Oo, Chay. Ba? Ang cellphone ko? Uy, ang tao gali sa site. Ano ka? Hello? Ano? May problema naman dira? Sige. Bakit ako dira sa mungkid? Bye. Ga, may problema naman ko sa site. Magkatuan na ako dito, ha? Babalik na ko dayon. Hala, sa pananawan ko. Makita ko si Peter nga dugoon ng iya ulo. Peter? Hindi ka na lang abi maglakat. Mabalik na yun ako, Ga. Maupod na ako, Ga, basi kung hindi ko ikaw maatipan dito, dali ka na lang, ha? Para makaupon mo mga bata. Nabala ka, abi ako eh. Ga naman, ha? Basta lang. Dali ka na lang, ha? Para hindi ka pagkapuyon. Sige, amuna ako. Hindi ako mapahamtang. Si Peter ang ari sa una-una ako. Chaisaling, Hilda? magwaan na ako, ha? Ha? Nagsadiin ka makanto. Mapahangin-hangin na ako sa gwa, Chay. Maghalong ka, ha? Sige, Chay. Magwa ako diri sa kwarto. Halin sa maglakad si Peter. Hindi na ako mapahamtang. Wala ako makibalo kung ano nang kaimtangan dito sa site. Ba? Biniga pa naman sa cellphone ko. Kag number inis ang telepono sa site? Sabton ko, Hello? Ma'am Hilda? Ma'am, may natabo diri sa site. Ha? Anong natabo? Na-aksidente si Sir Peter. Ano? Sa din siya. Kamusta ang kaimtangan niya? Gindala ba na siya sa ospital? Oh, Diyos ko. Ang pananawan ko. Nagmatuod na.
Lain na nga tingog ang nagahambal. Lain ang kahambal ko sa telepono. Sino ka? Hindi! Iaboy kong cellphone! Mabalik ako sa sulod sa ospital. Ang katapusan nga dapat ko nga ibalik, kinahang na mabuhat ko na. Antes pa niya nga isa-isa ho ng pabilya ko. Si Noy-Noy, mahamok ang tulog niya sa kama. Dinpla si Joy Saling. Anika, mangusisa ako sa banyo. Ari. Uy, mabatian kong tubig galing sa shower. Ari si Joy Saling sa sulod sang banyo. Nagapaligo siguro siya. Jutay na lang ang oras para buhaton kong plano ko. Ay, aring kama ni Netnet. Makuha ko sa isa kaulunan. Nagakurog ang akon mga kamot. Doon ko mahimo nga. Ipapanaog ang ulunan. Kaya makita ko sa nawong ni Netnet nga doon sa nagapakitluoy. Anak, patawad. Ibutang kong ulunan sa nawong niya. Net, patawara lang si mama, ha? Patawara ako, anak. Karon, tabunan kong nawong niya. Hindi. Si Nitnit, nagmuklat ang iya mga mata. Karagat tulok sa akon. Matuod ba lang nakita ko? Nagabugtaw ng akon, anak! Magabian sa dagarinyos pagtumati ang magabatahong sukpon sa itong sugilanon sa itong palatuntungan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod, ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano amangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang istasyon. Mang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa pasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, ngayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Ari ng akong apo. Love Katemprano pagani siya. May nalimtan bala siya? Anay kagani, kay sugataon ko siya. May nalimtan ka bala, apo? Wala, Lola. Uti, nga ka nagpauli ka. May ginabatsyag ka bala sa lawas? Wala man. Apang may problema ako la. Bahin bala sa opisina? Kay Gerard. Ang sekretarya mo nga tomboy? Oh, Lola. Pwede mo bala siya nga makatuan la? Nga Nag-resign siya kay na. Ano? Wala na siya nag-report. Nagpadala siya sang resignation letter niya. Kagkaan nag-resign siya? Isugid ko sa imong natabula. Hindi mo dapat nga babayan si Katrina. Nadiktahan ka sang dapat mga buhaton. Wala siya sang labot sa anuman nga nagakatabo sa kompanya. Wala man ako sang plano nga sundon ang gusto niya. Nga pahalinon si Gerard sa iya trabaho. O galing, si Gerard din mismo ang nag-resign. Sigurado nga may ginhambal nga di maayong nobya mo sa kay Gerard. Kadi, napilitan nga mag-resign ang pobre. Hindi na lang natin paghambalan ang bayan dirala. Napinsalan ko man. Mas mayo gani nga wala dito si Gerard. Para hindi na sila magkitay ni Katrina. Kag sigurado ako, hindi sa paguntatan ni Katrina. Tubtob nga mapilitan ini nga mag-resign. Ote, nakita mo ng batasan sang babae nga ato? Wala ako makahipalo kung ano ang naluyagan mo sa iya. Lola, please. Buligin na lang ako.
Ano ba lang gusto mo nga matabo? Nga akin na hanglan ko gid nga kadtuan ng Gerard nga ato. Breadwinner siya, Lola. Apat sila ka mag-utod. Kagilo na sila sa mga ginikanan. Nag-eskwela ang tatlo niya ka mga utod. Makaluluoy man sila kung madulaan sang trabaho si Gerard. Mhm. Ina lang bala ang rason. Kung nga aga, buligan mo siya. Kung mahimo, Lola, tanyagi sang trabaho sa iba naton nga kabuhian. Hindi ako gusto nga ako magkadto sa iya. Basi kung makaibalo naman si Katrina sina. Wala ko makaibalo. Kung nga ngang tanan ko nga hulag, mahibalan gid niya. Saan mo gusto nga kadtuan ko si Gerard? Sa labing madali nga panahon la. Para hindi na siya magpangita pa sang ubras sa iban. Pwede ako nga makakadto dito, subong. Hindi ka na ba lamang lakat? Hindi nila. Sige. Mailis ako. Ipahanda na lang sa driver ang salakyan. Kag-ihatag sa ako ng address ni Gerard. Nalipay ako sa napiyaran ko kay Sandro. Nabalaka gid siya kay Gerard. Pero sa hindi ako makapati, nga gusto niya ini nga bulikan. Tungod sa mga manghod sini. Mas gusto ko nga patihan nga may gusto ang akon apo kay Gerard. Balipay gid ako kung matuod na pensaran ko. Mabaton ko man bisan sino ang pangasawo ni Sanjo. Basta hindi lang ang Katrina ngayon na. Bisan hindi na si Adeline. Ang importante, hindi si Katrina. Panilagan ko sang maayos si Gerard. Kag kung maluyagan kong batasan niya. Kasi ako pang mahimo sang paagi para nga mahulog sa paghigugma ang pag-ulikid ni San Jose. Malakat ako. Pangitaon ko ang address ni Gerard na ginhatag ni San Jose sa akon. Mapuno pa mangkot lang ako kung makaabot na kami sang akon driver dito. Old flame has to die. No more tears to cry. Ang tumboy nga gwapa la?
Dira ka mo sulod sa gate nga ina, oh. Diretso lang ninyong dalan nga ina. Kung may balay, dira nga yellow ang kolor sang gate. Amo nang ila? Ay, salamat. Oh. Tomboy nga gwapa ang pang-describe nila kay Gerard. Kag-excited na ako nga makita ang Gerard ngayon na. Kung matuod nga gwapa siya, hindi na ako matingala. Kung nga aamo na lang sinang pagpangimo ni Katrina sa iya. Kagbisan tomboy siya kung gwapa. Kagsuno pa kay Sanjo, mapinalanggaon siya sa mga utod niya. Oh, ara ng gate nga yellow. Dira ako manuktok. Lola? Ay, Adeline? Ikaw bala ini? Lola! Ay, Lola! Iha. Oh, gaan hibi ka. Sorry. Kari ka mo. Magsunod ka mo. Kaya handaan ko kamo sang Diyos. Kamusta ka na, Iha? Maayo man, Lola. Oh, anay ka? Gaga mo sinang buhok mo. Kagang bayo mo. Gaga mo sina. Daw lalaki ka, ah. Kwan. Iha, anong ginhimo mo sa kaugalingon mo? Ang matuod la. Nagapakuno-kuno lang ako nga tumboy. Ha? Kag nga, ah. Para hindi ako mapangaluyagan. Ano? Kag nga naman nga hindi ka gusto nga pangaluyagan. Kay, kan, hindi ako gusto nga magpamana dayon. Kay ako na lang ginasaligan sa mga utod ko eh. Patay na abi si nanay. Oh, nakahibalo ako. Kag nagapakig-unong ako sa imo, Iha. Salamat la. Paano ka nakahibalo nga napatay si nanay? Abi mo, Iha. Plano ko kung tanig abuligan ka mo sa to. Ginpabalikan ko kamo sa tawo ko. Pero wala na kamo dito. Kag siling sa mga kasilingan ninyo, ginbaligya na ninyong inyo balay kag duta. Sang malubong si nanay mo. Kag wala sa may nakahibalo sa ila, kundiin ka mo nagsaylo. Ginbudlayan na abi kami dito sang wala na si nanay eh. Gani, napinsara namon nga magpasimpala diri sa syudad. Ano ang trabaho mo, Subong? Paano ka mo nagapangabuhi sa mga utod mo? Bago na ako nag-resign sa trabaho ko la. Pero, may bilin pa man ako nga kwarta ah. Sa ginbaligyan bala namon sang amon balay kag duta. Apang, kinahanglan nga makakita ko dayon sang obra la. Para nga hindi maubos ang kwarta namon. Gaa nga nag-resign ka? Sige na. Hindi na lang pag-isugid sa akon kung masakit sa buot mo.
Kung wala ka na sang obra, mahimo ko ikaw nga mabuligan. Matuod la? Oo naman. Apang, hindi amoy nang akong tuyo kung nga nagkadto ako diri. Kundi, imbitahon ko ikaw sa kaadlawan ko. Ha? San ula? 3 ka semana sumugod subong. Ulaton ko ikaw, ha? Kung gusto sa mga utod mo nga mag-upod, dala sila. Malipay ako kung ara ka mo. Sa diin ba lang balay ninyo la? Sa Ictus Garden. Bay, hindi kami guro pwede dito la. Kagaan naman. Sigurado nga pulos mga manggaranon ang matambong. Basi kung hindi kami pagpasugdan sang security guard nga magsulod sa among subdivision la. Kag nga hindi ka mo pagpasudlon? Kay mga bisita ko kamo? Isa pa, wala kami sang bayo nga suksukon la. Ako ang bahala sa mga bayo ninyo. Kag ipasugat ko kamo diri. Hala? Ay, Diyos ko, kahuluya naman sinala. Hindi ka na magbalipad, ha? Masunggod ako sa imo. Ikaw ang pinaka-espesyal kong bisita sa gabi ngayon. Pero, nakita mo man sigurong hitsura ko la. Basi kung ako lang hambalan dito. Ay, sus nga bata ka. Kay kaaba lang agin paguntingan mong buhok mo sang amusina. Pero pabay ilang. Akong bahala dira. Basta ipangako sa akon nga matambong ka, ha? Ate, sige la. Ikaw ang bahala. Pero, ako na lang siguro. Hindi na lang ana yung mga utod ko. Sige. Ikaw ang bahala. Ang bahin naman sa trabaho ga ihatag ko sa imo, hambala naton ina sa masunod ko nga pagkadto diri. Sige lang Kagsalamat gid la. Ay, apang paano mo gali natultulan ining amon la? Nagsuwal ako sang detective. Tugod gusto ko gid nga makita ka mo. Kibasi bala kon makabulig ako sa inyo. Dako ang akon kabalaslan sa inyo. Kag gusto ko nga makabayad bisan paano. Ay, Jesus la. Wala ina iya. Kadyutay sadto nga bagay. Para sa akon, hindi. Kag hindi ko gid ina malimtan. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 11 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tagnan ng alas 11 sa Piyak Kalinya si Bombo Carla may defensor sa paghatag naman karon sang premyo sa isa pagidaton ka winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Bombo Carla may defensor, please come in.
Yes, sa Bombodan, live naman kita diri subong no sa Studio B. Kagari naman ang isa naton kautod no nga hatagan naman naton sang premyo Bombodan no. So ini si Nanay Elizabeth Casanyares nga taga Bombo Road, Rosario Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bombodan. So ini siya makabaton sang 500 pesos kag 650 pesos worth of gift pack Bombodan. So Nay, mayong aga. Kamusta Nay? Payo man. So nagaano ikaw na isang nabatian mong imo sini nga pangalan nga nagdaog ikaw? Actually, wala gi ko natabuan kay ginopdan ko ang apo ko na mapa-injection sa anti-rabies. Pero pagpanaog ko sa salakyan, ang damo nagasinggit sa akin nga nagdaog ka sa Bombo. Tiyan mo tadan pagkakuan, dali na lang ko din nagkadto dayon eh. Okay, okay yung mga tupad balay mo nagambal sa imo. Oo. Dito ya sa amon niya, Bombo, gidyang ginapamatian. Salamat kinay no, ti Bombodan no, ti mga kasilingan yang iya sini ako nagpabalo kay Nanay Elizabeth Bombodan nga nagdaog ini siya kay may ginlakpan lang niya si Nanay Elizabeth Bombodan. So Bombodan, di na natin to pagpadugayon ta, igahatag na nato ng 500 pesos kag 650 pesos worth of gift pack. So Nay, una nga hatag. 100. Kadua. 200. 300. 400. 500. Okay, sara na sa mga kamot ni Nanay Elizabeth ang 500 pesos. So Nay, din paggagamiton ang 500 pesos. Ibuli ko gid ni sa apo ko nga gin kagat sang ido kay boss sa ang iya vaccination. So, di mayo gid may ilang tsamba, natsambahan gid Nay. Madami. Gid kagat sa kaido ha. Kay nagahampang sa sabalay sang utod ko man lang ang nagagkuan. Ati mayo kay tinahingagaw man. Oo, nahingagaw man. So Nay, subong nga inyo sini nga palangitan-an? Ano lang kami salig lang kuya sa pensyon sang bana ko. Amo na lang nangamon nga palangitan-an. Pero nagasuporta man sa imo sini nga mga kabataan. Nagabulig-bulig man. Gabulig man sila. So ini isa ni sa mga kalingawan mo na yung paghatag diri sa entry diri sa Bombo Radio. Oo, amo gina kada aga panaya aga pamati na kami sa Bombo sagin mag-sign off. Wow, kana bigay kay Nanay Elizabeth Bombodan no. So Nay, ari imo sini nga 650 pesos worth of gift pack. So naman mambal mo Nay, may bihon na. Oo, buti malibre ni nga mo nga suludanon eh. Kumpleto na ni. So Nay, nagapasalamat gid. Kapasalamat gid ko sa Bombo Radio kag sang nag-sponsor sini nga promo. Kag kamo man dira ginaimbitar ko kamo nga mag-intra man sa sini nga promo kay kadamo gid sini mabuligan nila. Damo gid nga salamat. Yeah, so thank you so much Manay Elizabeth. So Nay, basta radyo? Basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Wow, kanami kay Nanay Elizabeth. So Nay, thank you so Gina much sa pamangkot pagsakop. Dulo diretso Why na ginahambalan nga magsaot-saot kag kanta sa number 1 ng Bombo Radio diretso na. Amo gid Bombodan so lado na ya Bombodan no. Ti amo ginang aton sini nga maukod nga mga tagpalamati ya Bombodan basta radyo Bombo number 1 dayon na kanta na dayon sa aton sini nga ambahanon Bombodan. So Bombodan, nagikan diri sa Studio B ini si Bombo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo Bombo. Salamat kay Bombo Carla May Defensor. Isa naman ka winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo ang ginatagan naton subong sa iya sini nga premyo. Balik kita sa aton matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Son 480 Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Gilagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niyo magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon Tungkol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos
Mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Ay, ma'am, mapauli na ako Kag salamat kit sa pag-agda mo sa akon sang kape. Wala sang anuman. Maghalong kagid inday. Oo, ma'am. Ara siya sa dako nga katalagman. Kag ginakasubo ko gid inday. Nga ako gid ang pasulaton ni Ramona sang love letter. Oh. Ako gid ang iya pasulaton agud mahugot pagid niya ang pagkuga sa akon. Kag ang ginagamit niya nga pagpamahog among kwarta nga amon makuha kay Mamerto. Sige lang. Sige lang. Apang hindi ako magpadugay sa pagsunod-sunod sang iya kapritso. Hindi na ako magsunod sa gusto niya. Kag isa ka adlaw sina. Ikaw naman, Ramona. Ikaw naman ang masaot sang akong sunata. Ari na. Natapos ko ng akong love letter. Basahon ko. To the lovely girl I know. Makita ko ang imo pagyuhom sa pagbutlak sang adlaw. Mabatian ko ang imo ginhawa sa dapya sang hangin. Kag mabatian ko ang imo tingog sa hunis sang kapispisan. Kagang akon kasing-kasing nagaudyak sa kasadya. Gusto ko ikaw permi makita. Kag kun hindi ka makaabot, daw sa bato ini nga nagabugat. Nagabugat sa akon kasing-kasing. Ginahulat ko ikaw nga makaabot. Kag kon ari ka na, ang imo yuhom, nagapuno ini sang akong dughan sang kalipay.
your admirer. Gusto na ini. Amo na lang ini nga kung isulat. Isulod ko na lang ini sa sobre. Kagang sobre. Druhingan ko sa isa ka babae nga may matahom nga buhok. Na, diri na lang ako mapwesto. Wala sang nagalabay diri nga tao. Tugod nalipdan ini sang kahoy nga nagagapa. Ba? May bata nga malabay, ho? Tawgon ko siya. Siyang suguon ko. Boy! Dali di anay! Ba? Sir? Tawag mo ko, sir? Oo. Boy. Hatagan ko ikaw sang kwarta, ha? Ha? Hatagan mo ko sang kwarta, sir? Oo. May ipabuhat lang ako sa imo. Ano ina, sir, how? Nakita mo blang balay nga ina sa unhan? Oo. Nga, sir, how? May nagadayon dira nga maid. Matahom siya. Kagang iya buhok, malaba nga ginahigtan sang maputi nga laso. Gali, sir? Oo. Di nung buhaton ko, sir? Ang buhaton mo, ihatag mo ini sa iya, ha? Ining sulat mo lang nga ini, ihatag mo. Ha? Hatag ko? Oo, ari, Amo lang na, sir? Oo. Ihatag mo ni sa iya, ha? Kag kung mabaton na niya, maghalin ka na dayon. Di din ang kwarta nga siling mo, sir? Ario, 50 pesos ini. Bao? Bao? 50 pesos kit, sir? Oo. Naku ba? Basta ihatag mo gid sa iya, ha? Hindi mo ini pag ihatag sa iban. Sa babae lang matahom kaayo nga ginasiling ko. Ha? Inang babae lang nga may malabas ang buhok, sa iya mo gid ihatag, ha? Oo, sir, ihatag ko ini sa iya. Sige na. Lakat na. Oo, sir. At tunas siya. Karon, mahalin man ako diri. Isang tao nga to. Dan nag-aista ang babae nga mataho mo, nga may malabas ang buhok. Pero, siradong ilapad na raw? Mahulat na lang ko dire sa gwa. Siling sang lalaki nga to. Ara dira ang babae nga hatagan ko sini mo. Sining sulat nga ini, Kag pagkatapos ko hatag, mahalin malang ko dayon. Amo malang nang ginsugo niya sakon mo. Ba? May babae nga buot magwa, ato, nagwa sa gate nila, Mataho man na ng babae, Kasun malaba man ang buhok ko. May ginaboy siya nga basura. Ati, amo na nga kung nga napangita. Palapitan ko siya. Miss! Ba? Isa ka bata? Para si mo, miss, Sulat? Sulat man ini, Oo, gani. Para na si mo. Be? Dra ka na, Ay, boy! Hulat anay! Hulat anay! Hindi. Nagdalagan siya palayo. Ano ni man? Para kuno sa ako ng sulat nga ini. Ari, may nasulat sa gwa sang sobre. Basahon ko, abi.
Para sa babayi nga ginahigugma ko. Uy, hala. Suno sa bata nga ato. Para kuno ini sa akon? Anay ka bala? Basahon ko abi kung anong nasulat diri. Ay, hinayon ko lang ang pag-abres ang sobre Para nga hindi gid mag... Ari na. Nabuksan ko na. Bukaron ko ini Ari. Abi, basahon ko kung anong nasulat diri. To my lovely girl I know. Nakita ko ang imo yuhom sa pagbutlak sang adlaw. Hindi. To ka nami sinihaw. Ani ka bala? Padayunon ko pagid ang pagbasa. Mabatyagan ko ang imo ginhawa sa dapya sang hangin. Kag mabatian ko ang imong mga tingog sa huni sang pispis. Ang akon kasing-kasing nagaudyak sa kasadya kun makita ko ikaw. Apang kun hindi ka makaabot, ang akon kasing-kasing daw sa bato nga nagapabugat sa akon dughan. Ginahulat kugid ang imo pag-abot. Kag kun ara ka na, ang akon kasing-kasing nagatumbo sa kalipay. Your admirer. Ay, wala sang pirma? Wala siya nagpakilala? Ay, may admirer gali ako. Kag sa katapusan, nagpahibalo na siya sa akon. Ay, aba. Ay, hindi ko maintindihan ang akon kalipay, Nalipay, gid ako katama. Nang segunda, ara bala si Micaela? Wala pa. Maduaw ko no siya sa lulubngan sa iya nga amay. Amo gali. Ang laom ko anay kun ari na siya. Ayan, nagapauli na siya. Ay, oo gali. Naula mo na balang basura sa gwa? Oo nang, naula ko na ang basura sa gwa. Anay ka nang ha? Makadto anay ako sa kusina. Ato na siya. Eh, nakita ko nga malipayon ang iyan nawong. Ano ayan ang natabo kay Ruby? Micaela, maayo kay nag-abot ka na. Oh, nga Ruby? Ginpangita bala ako ni Ma'am Bergie? Wala Dali ka bala. May ipakita ako sa imo. Oh? Ano ipakita mo sa akon? Dali, dito kita sa kwarto. Dali ka.
Ruby, ari na kita sa kwarto mo. Ano ipakita mo sa akon? Anika, ari sa akon bulsa. Oh, sulat? Oo, Micaela. Love letter para sa akon. Love letter para sa imo? Oo. Tanawa ba lang na sulat sa guasang sobre, oh? Lantawa? Bebe? Oh my! To lovely girl, I know. Oh, hala, Ruby! Matuod ang ginasiling ni Madam Rosa. Nagpakilala na si imo ang imo secret admirer. Oo, Micaela. Abi mo, do sa hindi bala ako makapati. Basahan na, para nga makilala na naton siya. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!